Hando mo ba lang nga maging kampyon sa edukasyon kag mangin madinalag-on ang imo palaabuton? Karina, magpa-enroll kag magpakigbahin sa Sumag National High School kung sa diin ang kabataan tatak sumaganon. Kinatudloan kag ginaalalayan para mangin talentado, asensado kag kampyon nga sumaganon. Karina, kag magpakigbahin kag magpakigupod sa aton Brigada Eskwela 2022 nga may tema Brigada Eskwela, tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Kagyari ang aton schedule of activities sa aton Brigada Eskwela. July 25, tubtub August 22. Amo ang aton enrollment sa tanan nga grade levels. August 1 to August 26. Amo ang aton Brigada Eskwela para sa masulhay kag hilway sa peligro nga balik eskwela. Gani, amon kamo ginaabi-abi pagi sa inyo presensya, donasyon kag hamili nga bulig sa aton eskwelahan Sumag National High School. Kag sa August 22, amo ang pagbukas sang aton klase sa school year 2022-2023. Mangin tatak sumaganon. Tatak, kampyon. Yari ang mga nanari-sari nga offering sa aton junior high school program. BEC o kon Basic Education Curriculum. STBEP, Strengthened Technical Vocational Education Program. Kag STEP o kon Science, Technology, and Engineering Program. Kagyari naman ang mga nanari-sari na offering sa aton senior high school program. Amay duha ka tracks. Sa academic strand, amo ang mga masunod. STEM o kon Science, Technology, Engineering, and Mathematics strand. ABM o kon Accountancy, Business and Management strand. Kagas o kon General Academic strand. Sa Technical Vocational Livelihood o kon TVL track, amo ang mga masunod. EIM, Electrical Installation and Maintenance strand. EPAS, Electronic Product Assembly and Servicing strand. Organic Agriculture strand. Cookery strand sa grade 11. Food and Beverages Servicing, Bread and Pastry Production strand sa grade 12. Kag Automotive strand. Kagyari na ang pinakabago kag isa sa pinakauna sa bilog nga Western Visayas, ang Sumag Farm School. Ini natukod sa idalom sa Republic Act 10618 or the Rural Farm School Act
nga may government recognition number FS25 Series of 2021. Ini ang ginatanyag nga pioneering farm school sa Division of Bacolod City kag sa probinsya sang Negros Occidental. Mangin tatak sumaganon. Tatak